Gikan sa 16.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita. Impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa hulot balitaan ka Radyo Ugyon. Yari na Ugyon Balita Agosto 4 tuig 2023. Synchronized greening sang Iloilo Airport Gateway ginhiwat Agosto 4, 2023. Mga katapos sang tanom Iloilo and urban greening naghatag sang ilang mensahe. 30 soil level multiplier farm sa Barangay Talungajan, Santa Barbara inagurahan. Importante kagyara sa insakto nga tiyempo ang pagpatigan kay swine multiplier sino kay Governor Defensor. Protektahan ang swine industry paagi sa pagsunod sa biosecurity measures suno kay DA Director 4 Ricoter. Western Visayas sa pagtakraw team nangin madinalagon sa palarong pabansa 2023. Ginhiwat ang synchronized greening of Iloilo Airport Gateway o Kuntanom Iloilo and Urban Greening Agosto 4, 2023. Gin-highlight ang pagtanom ka Philippine native flowering trees sa kilid ka highway. Ang ining aktibidad ang ginpangunahan na ni Governor Arthur Tota Defensor Jr., Mayor Doc Dennis Superficial, non-government agencies partners, Ms. Manuela Luisa F. Palma, Airport Manager 1 sang Iloilo International Airport, nga nagrepresenta kay Engineer Xavier F. Monserrate Jr., Engineer Nere D. Bueno, Regional Director ka DPWH Region 6, Forester Alma Baliego, Chief of Technical Services Division nga nangin tiglawas ni Department of Environment and Natural Resources sa DNR, Director Livino B. Duran. Nagtambuman ang Mayor Kabanwa Kakabatuan nga si Honorable Elizalde Pueyo kag Engineer Jolipe Suerte, tiglawas si Honorable Lawrence Anthony Goreseta, Kabanwa Kapavia, kag Engineer Johnny Matias, OIC Regional Director sang Mines and Geosciences Bureau con MGB Region 6, in behalf kay Iloilo City Mayor Honorable Jerry P. Treñas. Araman ang presensya ka mga board members sang nagkalain-lain nga disito ka Iloilo. Kaupod ang ilang mga asosasyon, mga sangguniang bayan members, mga empleyado sang local government unit sang Santa Barbara. Nagkalain-lain nga native flowering trees ang gintanom sa kilid ka dalan, kaangay sang Freedom Tree kun Kakman Tree, Balitbitan kag Salingogon, nga ginhatag sang probinsya kag syudad sang Iloilo. Ang area ang gintamnan sa National Highway, ang halin sa Iloilo Airport padulong sa syudad sang Iloilo, nga ginabulubanta ara sa 19 kilometros. Synchronized greening sang Iloilo Airport Gateway ginhiwat sa Agosto 4. Nagpahayag sang mensahe si Iloilo Provincial Governor Arthur Toto Defensor Jr. sa ginhiwat nga programa ang Synchronized Greening of Iloilo Airport Gateway, Tanom Iloilo and Urban Greening. Sunod sa iya ang programa nag-adapt ka mga kakahuyan nga tama ka importante sa tanan kay nagabulig patahom ka gateway kang syudad kag probinsya ka Iloilo. Ang hala or multi-purpose project nagahatag irigasyon kag tubig kung sa diin kahoy ang nagasustner nga magahatag ka preska nga hangin sa syudad kag probinsya. Pamatian ang pahayag ni Governor Toto Defensor. Ang programa to adapt a part of our forest to nurture it so that we can have trees that will sustain life. Because as I said earlier, more often than not, we plan for life. Kung kahoy, importante sa atin para matahom ang gateway sa syudad at probinsya sa Iloilo sa bilog na kalibutan. But more importantly, para may tubig kita. Ang aton na halaor multi-purpose 2 project ang matag sa aton sa irigasyon ng tubig, kahoy ang sustain. Ang priska nga hangin sa syudad at sa probinsya sa Iloilo, ako'y ang sustain. Sa piyak nga bahin gipangunahan man ni Santa Barbara Mayor Dennis Superficial ang pagpangabi-abi sa mga dinapit nga bisita sa Tanom Iloilo and Urban Greening Program.
Sa iya mensahe gindayaw niya ang vision nanday Governor Toto Defensor kag Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa pag-implementar ka programa. Dugang pa niya 5 ka tuig halid subong maapesyar sang sunod nga henerasyon ang mga native trees nga gintanom. Yari ang pahayag ni Mayor Dennis Superficial. I really admire the vision and the foresightedness of our governor, Governor Arturo Defensor Jr., ang ato na City Mayor, si Mayor Jerry Treñas, sa anda na vision, sa anda paglantaw, not only today, pero makita natin sa dala na din sa airport, enta sa airport panto sa Iloilo City. 5 years from now, we will appreciate it, no? And maybe 10 years from now, the next generation will already be enjoying the sights of the flowering trees, no? Which will be the character of Iloilo, which will speak of the character of the Ilonggos. Mga katapos sang tanom Iloilo and urban greening naghatag sang ila mensahe. Gininagurahan na ang CPO Arga Ukon Agriculture Retirees Urban Gardening Association Integrated Farming System Learning Site 30-cell level swan multiplier and techno-demo farm nga nahamtang sa barangay Talungajan sa Agosto 4, 2023. Ini ang ginpunduhan kay Department of Agriculture Agricultural Training Institute kon ATI sang 10 milyones ka pesos. Sa idalong ka programa ka-inspire kon Integrated National Swine Production Initiatives for Recovery and Expansion ka National Livestock Program o kon LNP. Nangin dinapit ng mga bisita sa programa, Sunday Governor Arthur Toto Defensor Jr., Mayor Doc Dennis Superficial, DA Director for Remelin Recoter, Provincial Veterinarian Dr. Daryl Tabuada, CPU Arga President Larry Nacionales, NLP Program Director Ruth Miklatsenako, NLP Focal Person Mary Ann Ramos, kag SB Member Ramon Soliano. Nagtamuman ang mga katapok ka CPU Arga, DA NLP Municipal Agriculture Office, nga ginpangunahan ni OIC Municipal Agriculturist Alan Solieza, Leadip Office Designate Blessy Luzarita, MPDO nga ginpangunahan ni Municipal Planning and Development Coordinator Vincent Lusaya, Barangay Officials Katalungajan, Barangay Santa Teresa kag Santo Niño San Miguel, Donor Calote nga sanday Mr. and Mrs. Umadhay, LGU employees, media mga pumuluyo, kag backyard hog racers. 30-cell level multiplier farm sa Barangay Talungajan, Santa Barbara, gininagurahan. Suno kay Governor Arthur Toto Defensor Jr., importante kagyara sa insakto nga tiyempo ang pagpatigayon ka swine multiplier farm tungod ara pa sa recovery stage ang probinsya sang Iloilo sa African Swine Fever o kon ASF. Kung sa diin 289% ang ginaprodukto nga baboy kay Iloilo antes nagdata ang kaso ka ASF, nagdako gid ang pagnubo ka produksyon subong. Pamatian ang pahayag ni Governor Defensor. You for this swine multiplier facility. Thank you to the collaboration. This is very crucial and timely. Okay, right now, where are we right now? We are recovering from the Asian swine fever. The African swine, African swine fever. No? Right now, we are recovering, and before we are 289% sufficient in terms of swine or hog. We have lost that advantage. Before, the balance of the 289 from starting from what we consume, yung konsumo natin, binibenta natin yung sa Luzon kung saan dapat nawala sa atin, we lost the trade aspect. And we want to recover that. No? Iya inigin pahayag sa ginhiwat nga inaugurasyon kag ribbon cutting ka 30-cell level multiplier and techno demo farm sa Barangay Talungajan, Santa Barbara. Importante kag sa insakto nga tiyempo ang pagpatigayon ka swine multiplier suno kay Governor Defensor.
Sino kay Department of Agriculture Director for Engineer Melenda Cotera, dapat sundon ang minimum biosecurity standards sa African Swine Fever o kun ASF. Paagi sa pag-implementar, katahom o kun tapak, hugas kag malimpyo nga pagkaon nga kampanya ka Iloilo Provincial Government. Ini agud maprotektahan ang swine industry kag ang bago lang nga ginainagurahan nga swine multiplier farm ang mangin ehemplo. Pamatian ang iya pahayag. Knowledge is there, and together with the members of the CTU Aruga, protektahan naton ang industriya sa baboy sa Iloilo kag ang proyekto naging hatag sa Department of Agriculture through the National Livestock Program kag Agricultural Training Institute. Dugang naman ni Dr. Daryl Tabuada, Provincial Veterinarian, 12 na tanan ang ginpagwa ni Governor Toto Defensor Jr. nga executive order ang sa containment ka ASF, kag 27 ka munisipalidad ang apektado sa Iloilo. Gani isa tion nga makarepopulate na ka baboy, dapat makahibalo na ka biosecurity measures. Protektahan ang swine industry, paagi sa pagsunod ka biosecurity measures, sino kay DA Director for Ricotera. Nangin madinalagon ng Western Visayas Sepak Takraw team sa palarong pambansa 2023 nga ginhiwat sa Marikina City. Nakuha sang Sepak Takraw Secondary Girls sa Santa Barbara ang gold medal batok sa Region 7. Inisanday Kelsey S. Escobar, Valerie Grace V. Lopez, Frances Ayesha S. Salvalosa, Francine May G. Solas, kag Louis Joyce S. Solinal. Ang ila coach amo si Francisco Salvalosa kag upod si Josette Suay. Sa piyak nga bahin nangin bronze medalist man ang Santa Barbara Sepak Takraw Secondary Boys batok sa National Caraga Region. Ang ila coach amo si Ray Hagunap kag ang ila nga trainer amo si Glenn Penuela. Nangin silver medalist man ang Sepak Takraw Elementary batok sa Region 3 kung sa diin ang ila coach amo si Rizalyn Villagracia. Sa subong padayon pa sa gihapon nga ginahiwat ang palarong pambansa 2023 sa Marikina City tubtob Agosto 5, 2023. Western Visayas sa Pagtakraw team nangin madinalagon sa palarong pambansa 2023. Kag amoy yadtong natipon nga balita subong nga adlaw. Tubtubwa sa parang nga oras kag istasyon sa DYIS FM 106.7 ini si Allyza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Mayong hapon. Inilabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.